matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod.
Fast Paradyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anabi ko ni bakal ko na lang inugtaya ni nanay sa STL sa ang barbecue nga kamuti. Ano? Ibakal ko lang isang barbecue Total hindi man nagyapon magwang numero ni nanay. Naugog tas na nga ni nanay mo. Siling niya. Kuntay, anya ko nung numero ngayon nila, inya ang gagwa. Hindi mo nagapon magwa. Ibakal ko lang ni kamuti nga barbecue. Tapos, sundong ko lang pirma ni Uray. Sa sina, hindi siya magduwa-duwa nga gin-forge ko ang pirma ni Uray. Wow, forge. Palapit ako sa babae nga gabaliga barbecue. Tiyay, mabakla ko kamuti nga barbecue ay. Inanda mo kalamay Dragi ka stick Limon? Ako na, Pinay. Nagtanaw pa ko siyang basket sa plaza mo. Balibet. Ate, nakataya ka sa STL? Punay Abi ang hawid, Pilimon? Ano ka? O, ari na yun. Kay Uray na. Ay, maayo, Pilimon. Ay, diri ko ini ibutang sa akon bulsa, ho. Kibasi bala kung madula. 50,000 nga daan ang daog. Tuod ka, Nay. Ika, ano to? Ika, nano ka man? Nano ka? Nga nagsinggit ka dra, Ay, kulapo. Nagdaog ako sa STL.
Kag target gid. Ano? Anong siling mo? Nagdaog ka? Oo. Areho, oh. Tanawa ba lang hawid, oh. Nagdaog ako kay Uray. 3-7. Oh. Ay, ambot na. Sa katapusan, makapailis naman gid ako sang aton atop sa balay. Oo. Ato na si Uray, ho. Tawgon ko siya, ah. Hoy, Uray! Ara na? Ato si Uray, ho? Anay ka bala kay tawgon ko sa? Hoy! Uray! Ara na? Ay, ang ano? Ang akong daog, Target gid to! Ay, wala ka kapatad sa akon, ah! Ay, ano nga wala man? Ay, hindi gani maglahog-lahog, Uray, ah! Hindi daw lain niyaw. Oh. Ay, kula mo! Ay, unsa man na yung imo asawa man? Gapang-away na sa yahaw! Ay, ah! Anay kay nagdaog na ko. Daw sa hindi ka na yan mag-ako, haw? Ano ne? Into anay? Hoy, Uray! Ari ang awid nga ginatag mo, ho? Ari, ho? Hindi ba lang nga imo ni Perma? Pirma man! Nagadamgo ka lang imo ya ikaya! Ano nga damgo man? Oho! Tanawa, di bala? Abe? Oh, tanawa. Oo, tanawa bala, nan. Oo. Hindi bala nga imo inihawid nga ginhatag sa akon? 30 pa ganing taya ko, kag target gid ya? Hindi ka bala maglahog sang amo sina Uray? Ay, hindi niya akong pirma, ah! Ang pirma, kuya! May ikog sa punta! Gagdason! Wala kaya makataya sa akon, ah? Si Pili mo nang ginpataya kuya sa imo. Ay, wala ya kataya si Filimon sa akon, ah. Pero, nakita ko siya kaina. Nga nagkakaon barbecue nga kamuti. Nay, maluoy ka na eh. Papanauga ko din eh. Hindi! Animal ka nga bata ka? Ginbakal mo ga isang barbecue nga kamote ang ako nga ginpataya sa imo? Tanawa! Anay nga kwarta na! Ginbato mo pa! Ano, bagay ka na, mag-isang barbecue nga kamutin eh. Kadamo kalamay. Kahagpok pa. Kung gintaya mo ato, kundi nakabakal ka pa tani isang isa kalabador nga barbecue? Tinay ko nagtaya ka, hindi man nagyapon nagwang ni Meluma. Di karon kay nagwa na? Ano karon? Amo gani na nga nagwa kay wala mo gintayan. Kung gintayan ko tunay, hindi man to gyapon nagwa. Hindi na ako magliwat na ya, papanaugan na lang ko di. Ay hindi ah! Dira ka nga animal ka! Ginsunog
Sunod mo pang pirma ni Uray, no? Ika, abi pagwaan na si Bilimon. Papanauga na. Kayo ho? Kalauay na nangadaan sa giyetsura. Hindi ka gani maghilabot dire kulapo, ha? Kay ginadisiplina ko lang ang tunto nga bata mo nga ini. Ahaw STL, patyon mo kit bata mo. Hindi na ka magliwat, Nay. Itaya ko nang ipataya mo sa ako na. Hindi ko na bang ibakal barbecue. Kag hindi ko na magsundo ng pirma ni Uray. Ti man, kung di patay ka man nga ido ka. Nga, ginpatay mo ang ido, tatay ko lafo, haw? Maninang ido bala ni Dudot to, porti katunto. Kada labay ko, nasa rusoy ako. Gilampusan ko sa kainas ang kabilyang nga digest Nagtiyog magling animal. Patay gid. Kulapo! Boy, Oh, hala. Ara si Dudot. May dala siya nga ginunting. oh. Kulapo! Nauga! Mapat yan na ita! Oh. Mula talang ko na. Gadali kagit sa kabuhi mo. Pipa, iyatagan isa ko ninang ginabutang ko na sa igado. Tatay ko lapo. Magpasensya ka na lang. Hindi lang siya pagsapaka, Nauga! Ido ko lang ang ginaisgan mo, ha? Ako ang ato mga! Makita ini karon sa buisit ngayon ang ginapagita ya pro. Idohol na pipang ginasugo ko sa imo. Idohol na. Ano nang ginapaduhol mo, tay, haw? Ang akong banig kag ulunan. Matulog ko. Tanawon ko lang kung di nastang hulat siya. Kay tulugan ko siya. Migo Mores, pagtanay ta. Kay wala man di si Migo Talyo. Diin si Migo Talyuhaw. Nagkuha to sang lisensya ya kay nadakpan siya sang LTO. Ote, mapagtanay ta. Ate, sige Ikaw ang una, Migo Pane. Sige Ang papa wala na gagamit. Ang madre wala na gagamit. Pero si Arnold Schwarzenegger malaba. Apang kay Hayden ko medyo manubo. Ano ina? Ay, Migo Pane. Basi kon akigan kita sang concerned citizen sina. Aba. Ote, mapas ka? Pasko, Migo Pane. Uti, ano ang isabat? Apelyido. Ako naman, Migo Pane. Migo Pane, nakahibalo ka bala kung ano ang inner row?
Pas Di ano ang sabab? Ang Enero, amuna siya ang madason sang Pebrero, Marso, Abril, kag Mayo. Ay, gali. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, na overdose ang droga si Melanie, gani napatay ini. Kag matinlo ini nga napagwa sa hotel, paagi sang mga tinawo ni Sonia. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Masaligan ining kriminal nga ini bilang asit ko. Ang mando sinisayla, tumbahon. Apang ginhimo ko siya nga asit. Gani wala siya matumba. Gani bisan anong isugo ko sa iya, ginatuman niya. Kay lone survivor siya. Kag maayo man, kay akong nakontak ni Madam Sonia kung may problema siya. Napatay ang iya biktima sa hotel. Oh, animal man nga hapon na to. Gin-overdose niya ang babae, kundi napatay. Kag ako ang ginhambala ni Madam Sonia nga magkuha sang bangkay sa hotel sa wala pa mahibalaan sang staff sang hotel nga may napatay nga babae sa kwarto sang hapon.
Kagsiyo ka ang ginsugo ko nga magkuha sang bangkay. Kag maayo mag-ideya si Uka. Nagpakuno-kuno siya nga boy sang hotel. Nagsiling siya nga maninlo siya sa hulot bilang miyembro sang housekeeping sang hotel. Kag ang bangkay, gindasok niya sa latas sang basurahan. Kag gindala niya sa salakyan nga gupaton. Kag didto gindalang bangkay. Didto niya ginbilin sa madason nga banwa. Oh, maayo kung tani kung may dason naman nga biktima si Madam Sonia. Para makakwarta ako sang dako. 300 kabilog ang asawa ko. Kag kinahanglan nga busgon ko sila. Para nga hindi mag-angal. Chuchi? Ba? Chay Julia? Ari ka man? Uy! Nga, nag-ibig ka sa inali, Chayaw? Ba? Nang Julia? Nga nagahibik ka? Nakita na ang bangkay ni Melanie. Oh, bangkay? Ang buot mo silingon. Patay na si Melanie, Chay? My God! Nga haw! Ano nga tabo? Kag sino nang patay sa iya, Chay? Wala pa mahibalan. Nakita lang sa mga tao sa madason nga banwa. Kag may nakakilala sa iya didto. Gani nga gindala siya diri sa aton. Pahibalo kami kaina sa kaagahon. Suno sa nag-autopsy. Na-overdose siya kuno sang droga. Kag hindi lang ina. Ang masakit sa tanan. Ginrape ang akon anak. Kag may nakita nga mga lastra sa iya lawas. Hindi. Kinahanglan niya mahatagan sa hustisya ang akon anak. Kinahanglan niya matagan sa hustisya ang iya kamatayon. Kag ang kaupod niya nga uli siya nakakita. Amo ikaw, Chuchi. Kag nagapati ako nga may nasugid siya sa imo. Ay, anay ka bala? Anay ka? Suspitsado bala ako sa natabo kay Melanie? Kaya nakita nga kaupod niya ako sang wala pa siya napatay? Hindi sa amo sina, Chuchi. Basi kung may nahamba siya sa imo nga bisan ano lang. Agod nga basihan sa mga pulis. Sa natabo sa iyo. Chuchi, maluoy ka man ay. Sugiri man ako kung may nahibalaan ka nga bisan ano lang. Nagkapangabay ako sa imo. Kinahanglan nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang akon anak. Pero amo na nang masugid ko sa inyo, Yatchay. Nagambalanay kami samtang nagalakat pa eskwelahan sa amon project. Kung nagbulagay man kami pag-abot namon dito. Amo nang na. Kung wala na ko sa naibalaan, paya nga nambalan namon nga duwa Pero, nga dito siya nakita sa madason nga banwaw. Amo man gani inang natingalahan ko. Nga ang nakalambot siya dito. Nga. Anak ko. Padamguhaman ako. Atagi kami sang ideya sang natabo sa imo. Atagi kami Melanie, anak ko. Nagapakig-unong ako sa imo ng Julia. Salamat, Gisita. Chuchi. Sige. Malakat na ako. Sige, Chay. Hasta subong. Doon hindi kihapon ako magpati sa natabo kay Melanie. Nasyakit ko ya. Shocking gidyang natabo. As in.
Nagbalik liwat sa amon sinang Hulya kag nagpahibalo nga nakita na lang ang bangkay ni Melanie sa badason nga banwa. Kag nagpakitlooy ini kay Chuchi nga magsugid sang bisan ano agud nga may lead man ang mga pulis sa natabo kay Melanie. Sa pagpadayon ko pagid, wala ako nagapati nga nasubuan si Chuchi sa natabo sa iya abyan nga si Melanie. Kag nakita ko pa kaina nga nagayuhom siya nga daw sa nahamot sang maglakat na sinang Hulya. Uy, kalain sang ara sa pinsar ko. Siling ninang Hulya na overdose kuno sa droga ang iya anak. Ay, kung makahalin karon si Chuchi, masunod ako liwat sa iya kwarto. Tan-awon ko kung ato pa dito ang isa ka sachet. Ipakita ko ini sa akon hinablos nga si Mando nga naga-eskwela sa universidad. Kag maalam ang hinablos ko nga ini. Magbalik diri si Chay Hulya. Sila nga siya nga nag-eskwela ko ha. Kag hindi ako magpauli sa panyaga. Kaya dito ko manyaga sa school canteen. Natakaan kong katubang sa iya. Ati, oo Chuchi. Chuchi, hindi lang anay kita mag-focus sa mga lamharon nga babae para ibaligya. Nga, Madam Sonia, lain naman subong ang akon mga suki Sino nga mga suki? Mga pedophiles. Inang mga lalaki nga ang gusto, inang mga bata pa. Kagusto nila nga makita anay ang mga itsura sa mga bata nga ibaligya naton sa ila. Gani ang buhaton mo, kuhaan mo sang laragway ang mga bata, babayi man o kung lalaki. Kinahanglan nga makuhaan mo sila sang laragway nga nagauba, kag makita agid ang ila kinatawo. Gusto nila inang matinlo nga mga bata Hindi sila sang bulingon kag malaway. Nakahangop ko, Madam Sonia. Makakuha kayan sa madamo? Para may pilian sila? Tingwaon ko sige. Kaayuhon mo nga wala sa may makahibalo sang imo matuon nga tuyo sa mga bata, ha? Oo akong may balo. Ay, hongali Madam Sonia. Paanong kaso ni Melanie? Unsolved ang kaso nga ina. Wala sang witness mo. May ko na mo Mauntat ang sagad kadto sa balayang iloy niya nga si Chay Hulya. Hamak mo, ginapilit niya ako magsugid kung din ginagkadto si Melanie. Kami nakakita ko nung nag-upod kami sa paglakat. Babayaan mo lang ina. Unsolved ang kaso nga ina. Uy, Chaysita, ari ka man? Oo, Mando. Kamusta ang pagtuon mo? Maya man, Chaya. Mag-graduate na gani ako sa madason nga bulan Abaw maayo ko na mo Mando, may ipakita ako sa imo. Ano ina, Chay? Madali lang. Kay kuhaon ko sa akon bulsa. Ari ho? Uy, shabu ina, Chay Shabu? Oo, Shabu Chay. siling mo? Oo. Isa ka sa nga shabu. Inang ginatawag ba lang illegal nga droga?
Sa di mo na nakuha, Chay, man? Nga nga may ara kasi na? Nagagamit ka bala si na, Chay? Ha? Wala Natingala lang ako kung ano ini. Amoy ni nga ginpakita ko sa imo. Shabu gali ini? Oo, Chay, shabu ina. Sa din ka magkuha si na, ho? Nakita ko ini sa kabinet sang akon manak. Si Choche? Naga-shabu sa Chay? Daw kahugben pa man sina sa iya? Aba, oo. Nakita ko lang ina. Kag gusto ko mahibalaan kung ano gid ina. Nga abalamando. Malain bala kung magamit sina? Oo, Chay, malain gid. Kag ginadakop ina. Man illegal ina mo. Makaguba ina sa utok sang tawo. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health. Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga,
Nga I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, natalupang da ni Sir Bernard nga medyo nagniwang si Ivy. Kag sanggin pamangkot niya ini kun may problema, hinali lang ini nga naghibi kag nagsandig sa iya dughan. Kag nagtuad sang iya problema bahin kay Chito. Apang sa pihak nga bahin, hindi man maintindihan ni Sir Bernard kung anong iya ginabatsyag para kay Ivy. Tungod daw espesyal man ini sa iya. Sa pagpadayon ko pagid, Anika, ari ganing panyo ko. Abi, trapuhan kong luha mo, ha? Ara na. Abi, patihalan ko bala? Hindi ka na magibi. Hindi bagay sa imo, eh. Hindi ko mahibala ng buhaton ko kung wala ka, Bern. Sa imo, maambal ko ang tanan nga ari sa akon kaisipan. Ambot ko nga, Natandaan mo ba lang akong ginsiling sa imo sa nag-eskwela pa kita? Siling ko, ikaw ang akong soulmate. Tungod bisan wala ako pamahambal sa imong ari sa akong kaisipan. Nakaibalo ka sang buot ko silingon. Parehong dalagan sang aton kaisipan. Kung sa bagay, wala ko na madimti. Apang hindi ka na magpalibog, Amo ginaya. Pareho sa imo nga dali na lang ang kasal ninyo. Nervyos lang ina. Bagod malapit na lang inyo nga kasal nga duhan ni Chito. Ano? Madisko kita? Oo. Dala si Lito kasi Francis, ha? Si Francisco? Ay, hindi na. Duha sinang iya nga fafa. Kagbasi kung magkabuking ay sila bala dito, how? Ate ko na mo sina si Arthur na lang, Ah, yes, si Arthur na lang. May crush pa naman ako na sa iya. Pabalong ko na siya, Sige na. Ato na siya,
Samtang nagadugay, nagalibog man ang ulo ko. Nga akong kaingod ko si Ivy, nadlok ako nga makasala man. Nabatyagan ko, nga magtupad kami nga duwa, do gusto ko siya nga akson, kagalukan. Butang hindi ko man mahimo. Kaya nga bading ako. Nga wala ko ilimapatyagan sa pareho ko nga lalaki man. Samtang sa kay Ivy, babatyagan ko. Kag best friend ko siya. Ay, nakakaluka. Sir? Nagainom ka sang whiskey? Oy, hindi bagay sa imo. Babae lang ako, Cards, ha? Oy, sir. Tanawan ninyo bala ho? Tanawang babae kag lalaki nga ina ho? Ay, nagapula ng hasang sang Bruhilda ho? Ba? Ang lalaki? Lalaki nga may kaupod ng babae nga to. Kilala ko siya. Si Chito ina. Bisan medyo matuod madulom apang kilala ko siya. Siya si Chito. Kagang kaupod niya nga babae, hindi si Ivy. Lain nga babae ina. Animal. Waiter! Sir? Dali. Kilala mo balang babae nga ina? Oo, sir. Kilala ko siya. Regular namon siya nga suki diri. In fairness, mayo ang test niya. Nagbati ko, isa siya ka beauty queen sang una. Okay. Sige. Salamat, Gid. Okay, sir. Ginaubayan ni Chito sa pagpungko babae nga ina. Ba, ginalukan siya ni Chito sa lawong? Panilagan ko sila. Si Chito ya. Daw sa wala lang. Pero babaeng inao. At wala na. Ba, ginuyatan ni Chitong kamuti ya. Ba, wala. Gindila pa niyang tudlo sini. Kaharot sa maldita yaw. Ay, dili lang aday ka mo ha. Hello? Uy, ikaw? Traitor. Nagsala ka. Hindi ako gago, no? Kagaraw ka ng buhaton mo. Isugid mo ako kay Ivy? Isugid mo siyang nakita mo? Dapat lang makibalo sa sini. Ngang lalaking ipakasal niya nagaluib sa iya. Right? Hey! Ano pala problema ninyo? Kanaslo ng lalaki ngayon eh. Oh, nakahibalo ako? Ano? Nakahibalo ka? Apang sa piyak sina, nagapakig-date ka paghihapon sa lalaki ngayon na? Ha? Ano nga klase ka sa babae? Ha? Ako? Ako ang babae nga nagagamit sang akon ulo. Praktikal ako nga sari sang babae. Kag hindi ko nasala. Kung nakaangkon sang interes sa akon ang iya nga boyfriend. Ano? Bruha ka gid matuod, no? Hoy, bading. Hindi ka magpatol sa mga babae. Maghalin ka diri. Bading gali ha? Oring imo ay? Animal ka nga bading ka? Inasumbag mo ako? Magulat ka kay mabangon ako. Makita mo ginagina. Bangon? Bangon! Sige, dira ka na. Hoy! Bading! Magbalik ka diri. Dumduman mo mapati si Ivy sa imo. Hindi siya magpati. E bisan anong buhaton ko, hindi siya magtalikod sa akon. Manpatay luyag sa sakon. Hipos! Agay, kasakit siyang kamot kong sumbag ko sa iya ba? Pero di bali Pero bisan paano, natimaras kong friend ko nga si Ivy.
Ay, hamo ka silang rason ko nga ang nagniwang ang friend ko. Nagniwang ka isa sang ugtas sa iya. Nakita ni Sir Bern si Chito sa isa ka restaurant. Kag amo na lang ang iya kakibot, sang haloka ni Chito ang isa ka babayi. Gani ginpalapitan niya ini kaging komprontar. Kag sa sobra nga kainit ni Sir Bern, ginsumbag niya ini. Sa pagpadayon ko pagid. Oh my God! Ano ini? Nga, ama? Nagtawag sa akon cellphone si tita mo. May nagsugi ko no sa iya nga may natabo nga rambol sa isa ka diskuhan. Ha? Si daddy naman bala? Nakakita naman siya sang away? Hindi. Si Chito. Ano? Si Chito nakakita sang away? Nagaano siya dito sa diskuhan, ma? Ay ambot. Basta mo inanggil sila ni tita mo. Basta nakakita sang away si Chito sa diskuhan. Ang telepono. Ako masabat si na mami. Sige. Basi kung si Chito na ina. Oo. Hello? Hello, Ivy? Bern? Sorry Hindi anay ako makasugilanon sa imo subong. Nakabati ako sa balita nga si Chito. Nakakita sang away sa diskuhan eh. Ako nagkaaway niya. Ikaw, Bern? Hindi ako makahangop Nga ikaw. Anong natabo? Ginakasabo ko nga ako ang masugid sang balita ang hindi makapaayo para sa imo, Ivy. Apang gusto ko lang hindi ako maunahan ni Chito. Hindi niya ako maunahan sa pagsugid sa imo sa matuod. Nakita ko siya nga may kaupot niya sa kababaye. Kag wala ko maluyagin nga ako nakita sa ila. Gani ginsumbag ko siya. Ano? Kinsumbag mo siya? Oo. Doon ka beses mo lang ginbayaan ko sa isang babae nga bruha nga to. Salamat sa pagulikid mo sa akon, Bern, ha? Manawag lang ako sa imo. Ay, okay ka lang? Oo. Ate, sige. Ari lang ako kung kinahanglan mo ang bulig ko, ha? Ibala ako. Sige. Bye. Bye. Nagring liwat ang telepono? Minalintan ka pala nga isugid sa akon, Bern? Nagkutso-kutso naglisi mong pati nga to? Chito? Ikaw? Oo, ako. Ang animal nga pading, makita ganiya sa akon. Nakapadin na ako sang side ni Bern. Anong side mo ya, Chito? Sugiri ako. Kwan. Ivy, si Monica, isa lang ka-fling. Isa ka palipasan sa oras. Hindi siyang ipakasal ko kundi ikaw. Gani hindi siya big deal sa natabo ngayon. Ilaptero lang ang pating nga to. Sino nga Monica? Ang babae nga ginasiling ko sa imo, nga nagatanyag sa aton sa balay kag lote. Kung ano ang iloy, amo man ang anak. Mami? Oo. Si Monica, utod mo sa luwas. Kag anak sang kirida sang amay mo. Mami. Nabatian mo bala ako, Ivy? Siling ko si Monica isa lang ka-fling. Fling-fling lang siya para sa akon. Mami palihog. Babae nga makatapos ako sa pagsugilanon kay Chito. Nakibalo ako nga naakig ka sa natabo ngayon. Apang Ivy, magpati ka. Wala sang pili si Monica sa akon. Wala. Nagapati ako, Chito. Nagapati ako sa imo. Kamagpamati ka man sang ihambal ko. I hate you. Ang wala sang huya nga babae. Kanami pat yun. Mami, please. Luyag ko nga mag-isahanon.
Pabayian na ako nga makapamensal sang maayo. Ma'am Ivy, ari o, may bulak ng ginpadala sa imo? Ihaboy sa basurahan. Ha? Ihaboy sa basurahan ang bulak nga ini, ma'am? Oo. Ihaboy na sa basurahan. Takat na. Ate, oo. Oo, ma'am. Ang sapat. Ang wala sang kuya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.